Sa number 3, State of the City Address ni Mayor Albee Benitez ang itagaan sa perfect 10 na score sa grupo sa mga negosyante. Ma-report si Nico Delfin. Ginpatpat ni Mayor Albee Benitez sa mga pagbago nga napatuman bahin sa good governance, infrastructure development, health, education, housing and employment, pati na sa tourism kag investment confidence nga nahuna nga State of the City Address nga gintampungan sa mga provincial officials, business sector kag mga empleyado sang syudad sang Bacolod sa Bacolod City Government Center. Upod man sa mga bisita, ang iloy nga si Edna Ari sang Barangay 27. Siyang nanay ni Junri Ari, ang nauna nga back-chip beneficiary nga nabuligan paagi sa healthcare program. Ang back-chip isa sa mga pilot program sang Benitez administration. Pinaagi sa back-chip na sabat ang pagpabulong kay Junri sa ospital nga may malignant melanoma. Kabay patani mo nga damo kami sa tao nga tungod sa vaccine kay mo mabuligan nga sa panya sa amon yon. Kami yun ang mga pidado nga man mabuligan man magaparya sa amon kami kaduhon haw. Bacolod as a super city means Bacolod known having a comfortable life and a life of dignity. And home ownership is the beginning of a life with dignity. Ang balay, isa ka basic human need. Ang paghatag prioridad sa ikayong lawas, housing program, kag maayo nga panghimanwa, ang pilalang sa ginakabig mabasko nga pundasyon sang Benitez administration para kay Frank Carbon, Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ganit para man sa iya, perfect 10 ang kaundan sang SOCA sang alkalde. Those are the majors na nakita naman. That's why rated naman siya perfect 10 because ano nang kinanglanon. You have to put your house in order. When it's in order, business will come in. When business will come in, it will create jobs. It will create jobs na mo tawa. So mapalapad mo ng syudad mo. Pagi sa pag-streamline sang government services halin sa bidding procurement process, pagpatuman sang digitalization, kag cashless transaction, ilabi na ang pagpasiguro man sang zero tolerance kontra corruption, nakakinot ang syudad sang kapin 42 million pesos. Nagsaka man ang collections ang Office of the Building Official sa 55 million pesos halin sang July 2022 hasta June 2023. Kung ikumparar sa June 2021 tubtub July 2022, nga 42 million pesos nga collection gikan sa occupancy kag building permit applications. Sa bahin sang investor confidence naglabot man sa 1.08 billion pesos o kung may pagsaka nga 24% ang tax collections ang syudad sa first quarter sang 2023. Hindi na kamo magpati sa mga fixers, hindi na nakinanla ng mga shortcuts. Ari na, ginapahapos na, ginapadasig na naton ang proseso. We are also bringing our services closer to the business owners. Pagiman sa 4.4 billion pesos nga loan agreement, ginalauman sa grupo sa mga negosyante nga matigayon ang dugang nga mga infrastructure projects halin sa pagpatukod sang legislative building, rehabilitation sa mga merkado, pati ng pagpatukod sang super health centers kag computerization program. Inegudman mapaayo pang pagserbisyo sang gobyerno sa komunidad. Anang medyo, we should feel in the next second and third year doable. If we could do all of this, then we're slowly move into that super city na sila. Let's put our house in order. What is doable in the next 2 to 3 years for it? The road to change is not without obstruction, resistance, or challenges. As I've said before, if we want change, it starts within. Masugod sa atong kaugalingon. But we remain steadfast in our commitment to change our behavior and our culture of governance in Bacolod City. Upod sa pagpasanyog man sa mga programa para masulbar ang problema sa trapiko kag peace and order, pati nang pagpasiguro sang supply sang kuryente halin sa renewable energy ginahandom sang Benitez administration nga mangin isa ka super city ang Bacolod. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.